hapon sa itong sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Maulanon nga hapon para sa tanan, kag kamusta man, kamudera sa inyo tag sa kanhamtangan. Inyo naman kubus nga lagad si Tita Wilma, makaupod ninyo sa Lunes edisyon sa This is My Life. Petsa 3 na kita sa bulan sang Oktobre. Kamustang inyo Sabado kag Domingo? Abi balita inyo man sa tawe. Mapaamo ka na, relax ka na naman ay Tita Wilma na. Anyway, sa maulano na ito nga panahon, ulo aligmat lang, gamay-gamay. Ang inyo dira kung may mga dapat kamo hilimuson, paamo ka na. Kung may mga hilimuson kamo dira, ulo aligmat lang kag bulubantayan. Kag sa mga lugar iya nga mga manubo nga madali magtaas ang tubig para likaw man sa tubig baha. No? Kinahanglan lang gin mga anak ang aton palibot, aton gidbantayan. Ilabi na dakong dinda na yung gatulo-tulo naton nga ato po abaw. Te sa kutuman sa rabutan naton sa iton pagpangalaga. This is My Life sa karon nga hapon. Magluwas diri sa Dakbanwas sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental kag dira man sa central nga bahin sang Negros kag probinsya sang Oriental. Sa apat man ka mga probinsya sang isla sang Panay sa Guimara sa kutob sa malabutan sa ngaton sinipag pangalagad sa karon iya nga hapon. Hello, hi, kumusta sa inyo? Anong dalagan sang panahon dara sa inyo tanan? Pero sa sini nga hapon, bantayan man ang sulat nga aton siniya pagabasahon para sa inyo na kag daw hibubunot inisang utod sa iya man mga kauturan sa bugos nga pamilya. Hibaluon naton kay daw nagaproblema gid ang aton sini letter sender nga taga-Tabok dagat, no? Taga dira sa isla sang Panay, no? Atong basahon ang kaundan sini nga mensahe sa karon iya nga hapon. So upod man ang inyo sini mga reactions, upod man ang inyo sini nga mga opinion, o kailan na siya Tita Wilma na ara lang ang aton sini text hotline pati ng inyo sini mga greetings. Send nyo lang dira sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Sa mga naka-online naman, via Facebook page sang Action Radio Bacolod. May chat room man kita dira. Kung pwede lang natin malike kag ma-share man. Ang This is My Life. Kagiban pagin nga mga public affairs program, mga matahong neton nga mga drama halin sa aga tubtub maghapon kag ang mga balita nga ginadulong sa inyo sang amon sa ni News Center ang mga matipon nga mga balita. Pakilike kag paka-share, of course, ang mga dalagko nga nagakahanabo diri sa Dakbanwas ang Bacolod. Ara mandera ninyo makitaan, mabasahan, mabatian, especially kung mga flash reports na mga breaking news, mabatian gid ninyo kag makitaan dira mga developing stories. Pwede man kita magkabisita sa website ng Action Radio Bacolod pagi sa pag-login sa www.actionradiobacolod.com.ph. Pero pwede kita magka-updanay via YouTube. Pagin. Search nyo lang dira. Pagsulod nyo sa YouTube, search nyo lang Action Radio Bacolod Live, no? Hasta alas 3 kita iya nga lingaw sa inyo. Ate, kamusta? Madalin as naman si Tawi. Malihay ko din sa piyak. Kamusta ang mga nagalagaw-lagaw, no? Sa Bacolod? May angot man sa nag-umpisa na nga selebrasyon sa Mascara Festival. Bisan na magkano, tilap-talap man na. Lapta-lapta ang tao, hindi man naton hindi ginaton malaragway kiti ako ano pa lang yan ako adtuan ko man kiti magluwas sa Bacolod City Public Plaza may traffic damo tao kung sa NGC madamo man ang tao nga nagaginutok didto sa Upper East sa may panaad pagid pagkadto abi sharing nyo man kami na paamo ka na gusto ko lang mabatian sa iton mga tagpalamati nga nakalagaw na especially nga iton sa ni mga kabataan. Okay, go lang Tita Wilma, pero pasiplatan ko lang balagamay ay inyo nagalihaw sa horoscope, nabantayan nyo man ina, kaya karon masiling naman, tawi ay, anong horoscope ko? Bantayan nyo na karon na, ang aton sini, pagbasa sa mga zodiac sign para sa aton horoscope karon iya nga hapon. Okay, sa aton sini gamay lang gid nga pasiplat sa dalagan sa aton sini panahon.
moderate to heavy. Kasarangan tubtub mabaskog man nga pagbubus ang ulan, may ara gid pagpanaguob pagpangilat, mabaskog man nga pagdapyas ang hangin, inabangod man, hindi ma-experiensyahan or gina-experiensya na sa may bahin sang baybayon sang Guimaras sa Nueva Valencia kag subuman sa Sibunag sa Antique pagino sa bahin sang Kulase, no, sa Kulase kag dira man sa mga malapit nga lugar kag ining mga na-mentionar ni Tita Wilma sa probinsya sang Antique nga ginalakipan sang Sibaste, Barbasa, Lawaan, Bugasong, Valderrama. By the way, pilala ni kalugar kung palang nakatuan. Kag diri man sa Negros Occidental, ilabi na sa Bago City, La Carlota, kag dira man sa mga kilid sang baybayon sa Banosang San Enrique kag Valladolid, sa bahin sang Pontevedra, kag sa Hinigaran. May ara iyang ma-experiensyahan man nga mga pag-ulan-ulan sa sulod sang isa tubtub duwa ka oras ti mag-amo-amo na nagani kinanglan halong-halong kag obserbar kag monitor gid kita, no, kinahanglan makahimo kita sa mga precautionary measures, angot iya sa impact, no, sa nga sa diin kabalo kita kung magsigisiging bubusang ulan, mga posibilidad, tubig baha. Kung may mga matagas nga lugar din na, syempre mapugday ang duta sa dalayon nga pagbubusang ulan sa malawig-lawig nga tinion. Kinahanglan lang gid kay ti kabalo kita, no? But anyway, sa eastern section sang Luzon or sidlangan nga bahin sang Luzon kag Visayas, Esterlis. Tingala ko man nga bisang gaulan-ulan, dugay-dugay mabatsyagan mong kapaang, no? Inatungod sa Esterlis kag ITCZ, no? Intertropical Convergence Zone. Amo inang nagaapekto naman sa may bahin sang Mindanao kag sa aton man Western Visayas kag dili man sa aton sa Negros Occidental. Hindi na malikaw ara na nag-experience na tang iban sa online nag-great na sa aton, no? Tita Wilma, rainy afternoon. Kag be safe always. Di masiling kita kamuman kung magwa sa inyo puluyan, hinay-hinay kag magalong-halong dala proteksyon. May payong gid kinanglan di gani kapote. Kung mag-jacket man kamo inang may hood or uso man subong kalo-kalo nga malapan, gamit ka muna para may proteksyon inyo ulo o kay kabudlay. Kung mga tsika na, kung mawisikan ka, mga tsika, dugay-dugay tulo ilong mo, pagtulo sang ilong mo, mayo kun hindi ka dugay-dugay pag lain matyagoy la naton kuhaw na. Hindi gani ubuhon, na. Okay, mga anak, halong-halong kag syempre hatagan man naton proteksyon ang aton ikaayong lawas tungod sa hindi mapaktan kag hindi naton maintindihan nga dalagan sang aton sini panahon. Pero kay expected naman ina kay may mga reminders ang aton sini Weather Bureau ang pag-asa nga karon nga bulan pila patugan ni ang mga magasulod posible sa aton Philippine Area of Responsibility. Apat tubtub anom ka mga bagyo nan amo nang aton angan-anganon kag preparahan ang inyong mga lalaban. Hindi nyo na pagsupta baw kung supton ganing lago ba masiling away nang minog suksok tisigi-sigi naman ang ulan, libog naman ang ulo. Ay ho, anong sudaan nyo da panyaga abiman launa 53 na Action Radio Philippine Standard Time ang ato na Dr. Pinoy Squalene Capsule, syempre sa maulanon nga panahon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years.
I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano? Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay, namiskilan ako. okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos ulit. Tapos sa may maskila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nahuya ako maghulam. Ay, Jimmy, pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay wala ko
hindi ko per may makamit. Tapos ako ban ko per may kung mag-test kay may time limit. Tapos ang connection pa dan per may sakon kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Mga ginagamit ko siya wala sa anak ko ban ko per may kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano ka nga top ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Pa-message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo gitpag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile again. Can you feel that? The energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh.
Ay, kay Barky Tribe, dira salamat lang. Ano, mayong hapon lang da, kay Barry Moses Yulo, kay Norbing, kay Gina Galicia, salamat kid. Kay Barky Tribe, of course. Diding Alohamiento, salamat man kay Fritchie Gay. Silidonio Valencia, kamusta na ikaw? Ginag-greet ko lang family Castillo sing pandanon kay family Valencia. Sang silay, kay dira man sa may Barangay San Jose, Ibi Magalona, kay Carl Kenneth Kanyete, no? Kay Susan Di Pasukat, kay Jessie, kay Rosella, kay Laika May Kanyete. Madamo nga salamat. Ruby Ardiente de la Luna, hindi Ruby, manang ano man, whatever, na? Ruby mayong hapon, aralan sila, suno sa iya, aralan sila ga-monitor sa programa kada adlaw. Luvic ni Akag Ruby de la Luna sa Barangay 30. Madamo nga salamat, Inday Blaza, salamat man. Adali lang gid kay alas 12 na Action Radio Philippine Standard Time. Christmas kagidya Tita Wilma. Indicate pila na lang kaadlaw, pila na lang kaadlaw before sang Christmas Day. 83 days before Christmas Day. Ha? Standby na mabasa kita sa itong sulat para iya karon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay Ito letter sender taga Dabok Dagat at taga Iloilo. Alimod diyan, Iloilo. Kumusta lang dira? Gaulanda sa inyo kung wala na. Ang ito letter sender si Inday Bernadette sang Alimod diyan, Iloilo. Kagang iya sinimansay sa This Is My Life nagasiling. Dear Tita Wilma, kumusta lang sa imo? Kagkabay? Nga ara lang ikaw sa maayo nga lawas para madamo pa sang mabuligan. Sa mga may mabugat nga problema sa kabuhi, pareho ko. Nga bisan kami lang nga nagapamati, bisan paano makapahagan-hagan man sang kabugaton sang amon problema. Abi mo, Tita Wilma, subong, puwerte gid ang pag-antos ko sa akong sitwasyon. Ginabudlayan na gid ako. Daw paraho bala nga ginapasan ko ang bilog nga kalibutan. Bisan single ako, kag wala sang kaugalingon nga pamilya. Si Bernadette ang ngalan ko, taga Alimudian, Iloilo. Tita Wilma, may edad na ako. In short, laon na ako. Ina tungod man sa pag-intyendi ko sa pamilya namon, tanan ko nga panahon kag atensyon ang akon ginhatag sa pamilya ko. Halin sa lola ko, sa nanay ko, kag sa mga utod ko, nga may pamilya, may mga pamilya sa akon panagasalig. Kabalo ka, Tita Wilma, sang una maayo ang akon trabaho. Gani sa akon sila nagasalig, ako ang ginadalaganan, nga nalipatan ko na halos ang kaugalingon ko. Kag wala ko na napang-intyende ang mga nagpangaluyag sa akon. Guro ina man ang rason ko nang hasta subong, single gihapon ako. Subong, Tita Wilma, tungod man sa pandemic, wala na sila sang makuha sa akon. Wala na sila sang mapaabot. Mas masakit ang netabo. Tungod, wala pa ako sang makita subong
nga istable nga trabaho. Natapos ang tanan sang tama gid nga sitwasyon sang pandemic. May mga utang pa ako, Tita Wilma, hasta subong. Kag wala ko kahibalo kung paano ko mabayaran ang mga ini. Samtang ang mga utod ko nga nagabinipisyo sa akon kinabudlayan sang una, wala labot sa akon kun tan-awon. Bisan sa kaugalingon ko, ginapamangkot ko, amo ni gali ang matabo sa imo sa ulihi. Nga ginakalipatan mong kaugalingon mo, pero kung ikaw ang wala na sa makapabatsyag sa imo, nga ara sila. Subong, Tita Wilma, ginapamensar ko, nga kung makakita ako liwat sang maayo nga trabaho, hindi na ako mag-ako pasang pagbulig sa mga utod ko nga may mga kaugalingon na nga pamilya. Siguro husto naman iningation nga kaugalingon ko naman ang tagaan ko atensyon. Napatay na ang akong lola kag mga ginikanan ko sang panahon sang pandemic. So subong mamag-ana ang palasanon ko, kag kaugalingon ko na lang ang iplastar ko sa maayo kag tagaan sang akon panahon. Ina ang gasulod sa akon ulo kag plano ko. Pero Tita Wilma, husto bala ina. Gintry ko gid ini nga mapalabot sa This Is My Life kay gusto ko man mabatian ang imo opinyon nga mahatagan mo man ako sang nagakaigo nga advice. Madamo gid nga salamat. Maayong hapon sa tanan-tanan nga nagapamati sa This Is My Life over Action Radio Bacolod. Bernadette sang Alimudian, Iloilo. Okay, sa atong sini mga palangga nga mga tagpalamati una-una sa inyo dira, no? Salamat sa liwat sa atong letter sender kay Inday Bernadette. May damo man nga salamat sa imo nga imo man gin pakigbahin or imo man gin paambit ang isa kahitabo sa imo kabuhi. Sa mga amo sini or let's say sa mga kaangay sini nga mga eksperyensya sa kabuhi. Hindi lang isa, dua, tatlo nga may nahibaluan ko nga mga amo sini ang sitwasyon na nga sangtion nga gahingurusgan pa sila, gahingurusgan gida. Inabalang mga hoben pa nagaedad pa lang let's say 20s na hasta nga nag 40s sila na focus sila tanan bira-bira gid kiting resistensya kag pamatyagan mo daw wala ginakapoy bala nga magrubo-rubo sa pagtrabaho para sa pamilya nga may mga plano ikaw may goal ka hindi lang niya para sa kaugalingon mo kundi para sa pamilya mo nga kun ka isa why mo na nakita ang kaugalingon mo kay nga ang unod sang ulo mo kay sang balityagon mo is ang kaayuhan sang imo pamilya di ba la? Ang kaayuhan nila, kag maangkon man nila, ang katawhay sa ila sitwasyon, pagi sa imo pagpaninguha kag bulig. Kadamo sa mga amusina nga nagakatabo sa aton kabuhi. Hindi lang ikaw ang nagaisahanon. Sa imo makasiling kita nga may paghinakit gamay, no? Pero ako nagapati nga may balatyagon ikaw nga mapinatawaron. Nga tungod man sang imo paghigugma, nga ginhatag sa ila tanan. Nga paghatag mo man sang tanan-tanan nga ara sa imo, magluwas sa lola kag sa ginikanan mo. Di subong, ako makasiling ko guro nga, natalupangdan mo ang imo kaugalingon kay nabatsyagan mo na, naagyan mo na, nga kung ikaw gali ang wala, nga kung ikaw gali maglain ng pamatsyag, ay wala na si may mabalikid sa imo kay wala na sila sang may makuha sa imo. May ara nga mo sina nga sitwasyon. Pero may ara man nga miyembro sang pamilya nga nagapasalamat sa nabulig sang
isa nila kahimata nga nagsakripisyo, nagpaninguha, nagpangabudlay para sa tanan, nga nagayuhan sila, kag ginabalikid, atong nagaantos, kag nagaisahanon sa iya kabuhi. Nanamitan ikon pa nga amo sinabala. Pero, nakita naton, nga nakamuklat ang mga mata mo, di ba? Nakamuklat ang mga mata mo, nakita mo ang kasanag, nakita mo ang kaugalingon mo, nga ay, paano kuya? After pandemic, ti nagpigaw ang akong income, nadulaan ko sa trabaho, ang imo obra, hindi na ya istable. Di syempre, why, sa panahon sang tama gidya ka init sang pandemic, wala exemption mo, di ba? Tanan-tanan apektado. May kwarta ka man kag wala ka kwarta, nagbatsyag yan sang epekto sang COVID-19 pandemic. So, makasiling kita bala sa imo sitwasyon nga tungod sina nga hitabo. Dira mo nakita kung ano ikaw sa ila panulukan, kag kung ano ikaw sa ila kabuhi. Sa gihapon sa piyak nga buhahi nagadayaw gidya si Tita Wilma sang imo kaayo, sang imo kaayo sa imo pamilya, kay tipin sa ron mo pati mga utod mo nga may mga pangabuhi na ikaw gihapon ang nag-ako sang responsibilidad nga dapat tungdan sang utod mo, tungdan sang iya sinibana kag or asawa man, kung anong utod mo, bahay or lalaki man, nga buot silingon kung magpamana or magpangasawa, dapat magbulag na sa pamilya kag magtindog sa ila kaugalingon, kag magpaninguha para sa ila ginatawag pagpagabuhi. Kay kun lang tawon tang sitwasyon bala, sadto, kun nga amo nang nabatsyagan mo subo, ang tanan ginhatag mo, wala mo ginapainchindi sa ila. Kundi para sa imo sa kutob, sa masarangan mo, hatag mo. Ti kun wala pasensya. Pero ti sino ang nagsuffer sang resulta? Hindi sila, kundi ikaw, di ba la? Kag sa pagtanaw ko, para ko lang agin himo mo sila nga mga parasite. Parasite, tungod nga, kaya ang parasite niya, gusto niya magbaton lang ang magbaton, di ba? Makaon lang sa magkaon. Kag kung wala sang kaunon o wala sang batunon, luya na siya, lugpay na siya. So, sa piyak sinangabahin, kung amugin man sina, ikaw man gyapon ang may balasulon sina. Kay wala mo sila gin paintyende, wala mo sila gin tudluan, nga mangin mature sila sa ila pagpangabuhi. Kung nagpamana or nagpangasawa man imo mga kahinablusan, or ang imo man mga kauturan, dapat naintsindihan nila nga once gali magpangabuhi, may obligasyon ako nga akon. Hindi na ko magsalig kay tiyay or kay tita. Di ba la? Do something nga mo ina. Pero, inang imo plano subong tungod nakita mo ang resulta sang imo nahimo, nga abi mo anay, kay ang tanan ginhatag mo, balik doon ka. Palanggaon ka, ti sala, may ara sina, nga ginsakripisyuhan niya or ginaantos niya ang tanan para sa pamilya, ginbalikid siya, kag wala siya ginapabayaan. May ara man, amo na siling naton nga sa tanan, bala may maayo kag hindi maayo nga resulta nga aton ginahimo. So, ari ka sa hindi maayo nga resulta. Gani, kun nagapamangkot ikaw, nga kun hustong himuon mo, nga kung makakita ka na trabaho, kaugalingon mo naman ang intsindihon mo, insakto gina. Husto na nga pagsakripisyo para sa ila. Nahimo mo nang imo bahin, sobra pa. So kung nagapamangko kay Tita Wilma nga, himuon mo na, okay, himua ina. Himuon mo na, hindi lang para sa kaugalingon mo, kundi para man sa ila, nga makamuklat man sila, kag mabatsyagan nila ang tanan. Kag kung suwartihon ikaw nga makakita uli sang trabaho, kag mangin maayad-ayad gawa ang imo sini income, focus ka na lang sa kaugalingon mo. Kay ti daw hindi pa man ulihi ang tanan, wala ka pa man 50 years old, kaya mo pa na, masarangan mo pa na. Kag yes, pangamuyo, isugpon ko ginaiya, ginadugang ko gina ang pagpangamuyo. Ang tanan mo nga hinimuan, maayo man kag hindi mga maayo nga hinimuan mo, nakita ina sang mahal nga Dios.
kag wala siya nagakatulog. Nga nakita niyang imo kaayo kag imo pagsakripisyo para sa pamilya. Na kag tungod sina nagbatsyag ikaw, nahibaluan man sang Ginoo kag maalam siya kag nakabalo siya kung paano niya ipabatsyag ang paghigugma man sa imo. Na kag masiling gina si Lord nga mabatsyagan mo gid ang kalipay sa ulihi. Basi, pamalang swertihon, no? Makasalapo ikaw sa nga, maging partner mo sa kabuhi, kay hindi pa man ulihi ang tanan. Basi, makakita ikaw sa isa ka lalaki nga matudtuod, kag tunay nga nagapalangga sa imo, maghigugma sa imo, kag makapahalipay sa imo, sa ulihi. Kay wala mo na itong pag-intindi, mga nagpangaluyag sa imo sang una, na pabayaan mo na kay hindi ka gusto istorbon, kay hindi ka gusto nga maguba ang imo man pag-focus para sa imo pamilya. Nabatyagan ko na, kag naintindihan ko na. Gani hindi ka dapat magkasubo, Inday Bernadette. Na? Hindi pa ulihi ang tanan. May Diyos ang kalibutan. Gani hindi ka dapat magkasubo, hindi ka dapat magkalisod, kundi magpasalamat ka. Tungod nakamuklat ka sa kamatuoran. Nakamuklat ka sa realidad, sa dalagan sang imo kabuhi. Kag tandaan mo na nga nahambal ni Tita Wilmang ang Dios, wala nagakatulog, buot silingon, may palaabuton nga natalana para sa imo. Palaabuton nga sa diin, puno sang kalipay, puno sang grasya, puno bala sang blessing, yes. Oo, maabot gid ina. Amo na siling bala naton nga kung may ginpanggas ka nga mga maayo, na sigurado nga ang imo pagaanihon sa ulihi mga maayo man. Pero kung mga hindi mga manami ang imo ginpanggas, sigurado kapahamakan ang imo sini maabtan diri sa kalibutan. Ara sa gihapon ang balatsyagon para sa imo nga may paghigugma ikaw sa gihapon sa imo pamilya. Okay, be it. Pero kinahanglan sa imo na eksperyensyahan, may leksyon na ikaw nga nakuha. Para hindi magbago ang tanan, nga pagtanaw nila sa imo, bisan sa amat-amat lang. Ikaw na ang magdiskarte nga mag-step back, no? Maghaganhagan. Maghaganhagan amat-amat palayo, kag mag-antad, kag bug-usaman ang imo kaugalingon, na kinahanglan subong niya manindugan ka na kung nakita mo na ang tanan, na hindi ka magsobra-sobra sa pagkamartir sa mga utod mo, kay nga mangin inutil ina sila sa ilatag sa kakabuhi. Hindi ka magpaskasobra sa pagkaalwan para sa ila, na kay tandaan mo sa bisan ano nga bahin sang aton kabuhi, material man o kun hindi man, sa batasan man or sa ano nga bagay, basta sobra hindi maayo. Kung tama ka kulang, hindi man maayo. Na kinanglan ari lang tadi ho, ha? Moderate lang kita, gapalutaw-lutaw lang kita sa husto kag sila, pero kinahanglan mas more kita sa husto kag sa mga maayo para sa aton kabuhi. Kag labi kag labaw sa tanan, kinahanglan mangin lovely ka man, kag mangin prayerful ka man para sa imo kabuhi. Nga maangkon mo man ang kalipay sa palaaboton. Amuli na kasimple ang kabuhi naton diri sa kalibutan. Ha, tandaan mo na, Inday Bernadette, buno malipat pa ko. Lessons learned lang na hindi ka na liwat suliton ko, hindi ka na magpaka sobra-sobra sa pagkamartir. Ang imo pagkamaalwan ara gihapon, pero butangan mo na limitasyon. Kag syempre hando man ni Tita Wilmang imo kalipay, hindi lang subong, kundi para man sa palaboton. Kalipay kag kabuganaan sa kabuhi. Balik ina sang Ginoo sa imo sa tanan nga mga pagsakripisyo kag bag-antos mo para sa imo pamilya. Ay, bulahan ang mga laon ay, di bala? Ha? Bulahan ang mga laon kay ang grasya sang Ginoo para gid sa inyo.
Ako mahambal ako ang laon ka, kaya tilambit ka na lang mag-50. Bernadette, salamat gid sa pagpakigbahin mo. Diriya sa This Is My Life. Kabay, nga makuhaan man ni na leksyon, sang iban man naton nga mga palangga, nga mga tagpalamati. Ngang ila man focus among ila pamilya nga napabayan na nilang ila kaugalingon, nalipatan nilang ila kaugalingon. Hindi malain nga magbulig kita sa aton pamilya, pero my dear, babae ka man, babayi ka man o kung lalaki kinanglan, kabalo ka man magtulok kang magtanaw sang imo kaugalingon nga kinahanglanon. Ha? Kag kun ano ang plano mo man personal para sa imo kaugalingon nga kabuhi para sa palaaboton. Okay, so salamat sa liwat Inday Bernadette. Sa iban pagin naton nga mga kauturan dira sa inyo man mga kabahin sa mga hitabo sa inyo kabuhi nga pwede naton makuha ang leksyon, pwede naton ma-share sa iban naton nga mga palangga nga mga tagpalamati, problema, eksperyensya ay makahatag inspirasyon man or palahanandigan sa adlaw-adlaw nga tanan nga pagsinalayo. Pwede ina masulat kag mapadala diri sa This Is My Life. DYEZ Action Radio, Willrose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Pwede nyo man di ma-drop by sa Action Radio kay tihalog-halog naman kalibutan subong, pero extra careful man sa gihapon. Kag pwede man ninyo masulat or let's say kung may Facebook account ka mo, pwede man ninyo ina ma-share sa aton online. Pwede gen. Kung may ara ka mo Facebook account, pangitaon nyo lang personal account ni Tita Wilma Antupina Sugaton, o kung sa aton man Facebook page, Action Wilma Sugaton. Alas 2:26 Action Radio Philippine Standard Time. Magabalik pa si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address. Okay, sa mga naka-online natin dira nga mga kauturan, kamusta na lang liwat? Balik kita. Dali lang. Kay Ma'am Julie Militado Patrimonio, mayong hapon lang daan, no? Jolly Militado Patrimonio, rainy afternoon kuno siling niya, rainy afternoon tawe, be safe always. Thanks gid Ma'am Julie, adaman si Ma'am Inday Blaza, si Inday Fritchie, kamusta lang da. Good afternoon madlang people, hambal ni Fritchie, salamat gid. Kag kay Diding Alojamiento, salamat gid. Ginagwit man ang pamilya Castillo sang Pandanon, kag family Valencia sang Silay. Halin ina kay Ma'am Fritchie na kay kaya tapos na si Carl Kenneth Caniete, mayong hapon Action Wilma. Ginaalda na ini ginagreach ako na si Susan Di Pasukat, Jessie Rosella kag Laika May Caniete sang Barangay San Jose, Ibi Magalona. Ruby Ardiente, yes, Dela Luna, salamat man. Good afternoon, Ma'am Wilma. God bless you and more power to ARB. Yes, Ma'am Elizabeth Gamala, sa imo salamat man. Kag salamat gid sang mga prayer kag love. Ngay mo ginapadala sa Action Radio Bacolod. Of course, si Kiss. Kisses, of course, tatuwa. Kag sa mga flowers, Mama. Thanks gid, na? Good PM and happy Monday, Tita Wiara naman kami diri ka monitor. Bisan maulano ng panahon. Ni Thelma, Lydia, Bibing, kay Mercy, kay Grace, kay Maricel Salas Alegre, sa may Purok Paho. Stay healthy, Stay healthy always, Tita We, and God bless you and your family. Likewise, Ma'am Virgie. Maulanon nga hapon dira, Tita Wilma Antupina Sugaton, kumpleto ba? Kag kay Mr. Arthur Jeff Villazor, Vanessa Star, and Doc Mayo, Noel Amar Alma Ulegon, Mama Lulit Dialagdon and Papa Joe Dialagdon and all my family sa Barangay Pandanon DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Yes, Ma'am Jinky Dialagdon, good afternoon and thank you gid. Shout out, Ma'am Wilma. Shout out man da palihog sa mga taga-barangay Takuling, madamo gid nga salamat. Labi na sa Purok Sunflower, pagwit man sang
O kung pag-greet man sa Abulasyon, kag Ria Kanya family, also Bacalso family. Halin na kay Ana Ricania Abulasyon. Michelle Sayo Gimiroy, mayong hapon man. Richel Fulgencio, Susana, salamat man. Kag, Jenna Rose sa Avedra Presquito. Mayong hapon, Tito We, no? Kay Gina Rose sa Avedra. Salamat, gid, ano? Enough lang nanay sa aton greetings. Abalikan talang kamo karon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, sabi, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit sa ano sa Ang inyo. permit gid siya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man message. siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si Bong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami ang connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong kaya ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Sean Radio Philippine Standard Time. Padayon si Tita Wilma. Okay, Andy Saludares, good afternoon lang ko no, Ana. Monitor lang kami di sa may barangay MH del Pilar sa may Pontevedra. Tamyaw ko, upod ko nga mga kagawan. Sila nanday Kagawad Vargas, Jojo, Bumbum, Abdul, kag Janjan. Okay, so salamat gid. Kag diraman kay Indaylani Herumiano, ba kahingabot ko horoscope ko ba siling ni Indaylani? Ba kahingabot ko sige kon horoscope ba? Okay manugsugod pa lang sa tawe mo pa mo kay na. Ha? Okay, so stand by na para sa iton horoscope karon nga adlaw. Light our Christmas tree. Horoscope neton karon nga adlaw pero antes man sa aton mga birthday celebrators, no? Sa aton mga birthday celebrators dira kinahanglan gid sa inyong mahambalang ni Tita Wilma good health, no? Good health and more blessings to come, and enjoy kung may celebration, but be thankful for another year gift of life ni God para sa inyo tanan. Di ba na? Sa mga sawa pagidira nga nagasaulog sang ilang wedding anniversary, happy wedding anniversary. Kag sa mga nagahulat naman sang ila sini horoscope para karon nga adlaw pet sa 3 o Oktobre, sa bulan sang Oktobre, tuig 2022, Lunes nga adlaw. Unahon naton ang zodiac sign nga Libra. Ang mga Libra amo ining mga natawo Setyembre 24 tubtob Oktobre 23. Libra kinahanglan mangin alerto ikaw kag kinahanglan bulubatyagon mo nagakatabo sa palibot mo. Mo nagakinanglan mangin alert siya, di ba? Kay nga Libra, suno sa imo or sa inyo horoscope. Ang kahisa sa mga upod ninyo sa trabaho, hindi ina malikawan. Posible na gubon ikaw or intrigahon ikaw tungod sa kahisa, kay nga nagagwa gidya. Bapa mo ka na nagagwa gidya sa imo horoscope nga may ara ka isa ka friend nga dako ang posibilidad nga magatraidor sa imo. Mas swerte nga mga numero 2, Justice 30 kag 42, white is your lucky color. Ang mga Scorpio naman, yes, Scorpio Oktobre 24 tubtob Nobyembre 22. Scorpio or mga Scorpion, mangkot lang sa tawe, ha? May suwestyon nga ginatag dira sa imo or sa inyo. Abi ina nga suwestyon pulo pa mensara sang maayo. Binagbinaga sang maayo. Kung ina makahatag kaayuhan para sa imo, matunon. Pero kung sa pagpanti mo, kag sa imo pag-analisar, daw wala ka man sang mapaabot, hindi ang himuon mo, hindi mo sundon, right? Scorpio, mas swerte nga mga numero 10, 26, 33, kag 40. Violet is your lucky color. Okay, sa iluhan naton ang Sagittarius. Mga Sagittarius, amay ni mga nataon Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Indi nangin-indi mayong mudo mo karon nga adlaw tungod sa sitwasyon nga nag-ano na naman. Pero abi mo bala Sagittarian, need mo ang advice sang mas nga naka-intiende sa sitwasyon mo sa karon.
Budlay no. Kinahanglan gid no? Anyway, Sagittarius, imo mga masuwat nga numero si Ace Jassy 826 kag 37. Green is your lucky color. Katuay na ton ang mga Capricorn. Yes, Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero, Jassy 9. Mga Capricorn, ang hambal sa inyong horoscope, oy, balik daman ang ginhalinan mo. Balik dun mo ang imo ginhalinan. Kag kinanglan mangin honest ka sa kaugalingon mo. Kag hindi ka gin magpadali-dali sa imo mga desisyon. Ha? Antes ka maghatag sa imo desisyon, binagbinagon tun-an mo gid-anay sang maayo para hindi ikaw maghinulsol. Mga maswati nga mga numero 9, Jassy si Ace 25 kag 40. Your lucky color is gray. Mga Aquarius, yes, Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero, Jassy 8. Mga Aquarius, sakit? May nabatyagan ka mga kasakit tungod sa mga ginimo sa inyo? Hindi So, nasa inyo horoscope ko na naman ang inyo nabatyagan subong nga kasakit, magatahaw lang ina. Abi pasugting walang kaugalingon mo nga makapaliwaliwa ikaw, nga maka-travel ikaw kag makalingaw-lingaw kag maka-unwind para nga magkulukalma man ang kaugalingon mo. 4, 7, 24 kag 36 ang mga maswerte nga numero. Orange is your lucky color. Kag katuan naman nato ng zodiac sign nga Pisces. Yes, ang mga Pisces, amoy ning mga natao Pebrero, Jassy 9, tubtub Marso 20, ari. Pisces, tandaan nyo gid nga ang pagpaubos, ang pagpaumod, nagapakita ina sang maayo nga pamitasan. Nagapakita ina nga ikaw mahinang panon, maining tsindihon, mapainubuson na. Hindi ka dapat kabalaka tungod ang kabaylusang pagsalig, abi mo kung ano, kalipay. Yes. Malipay ka kung ginasaligan ka ay, di ba na? Okay, Pisces, masuwati nga mga numero, 3, 15, Jassy 9, kag 38. Your lucky color is red. Una pa lang ina nga hugnat na sang aton mga zodiac sign para sa aton horoscope karon nga adlaw, Lunas na Lunas, Setyembre 3 tuig 2022. Oy, naglangoy na si Mama Ana Sinoro. Abayo, hindi ka nakaabot. Mama Ana Sinoro, mayong hapon dire sa La Carlota. Kagaraman si Sir Rufino Eregabino. Monitor lang siya kuno. Dira sa may barangay Handumang na. June Del Bergorio Palpilota. Madamo gin nga salamat. And of course, kay Ma'am Jeannie Sulgon. Good afternoon, Tita Wilma. Kamusta na, Tita? Kay Tito Alan ni Sulgon, kay Maria Teresa Quachon. Ay, happy birthday today. Abaw, halini na kay Jean Hisulgon. Baw tudo di ulan, nag-brown out naman abi, ay ambot. Amo na hambal ni Ma'am Ana. Okay lang na Ma'am Ana, at least nakaabot kasi ng imo horoscope. Ma'am Lani Heromiano sa ibuhan kapis, madamo nga salamat kahingabot kagyan. Pero relax lang ha. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercial. Hey! You hear that? Something is calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh.
energy's rising. Voices unite, singing with pride that's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kama-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na pa magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Tita Wilma, dali lang. Manuel Morilia, live watching. Good afternoon. Salamat gid sa imo. Wow. Tudo ulan, brown out pa di sa amon sa La Carlota. Okay lang ma'am, at least bisan pa ano, kaupdanay ta karon nga hapon. Good afternoon, mati lang kami di sa Silay Radio kag live sa FB. Salamat gid sa imo. Manuel Morilia, kay Esquilio, kay Delia, no? Kay Delia Iskelia. Salamat gid. Kag gamay lang gid tawe nga pasiplat ko. Siling niya tita mayong hapon wala diya balaga ulan sa Bago, hambal ni Yolanda Pasamante. Anyway, salamat gid sa mga taga Bago dira, salamat gid. May reaction pa ko di sa sulat nga ginbasa ko kaina ho. Kay nag-brown out na trip off ni nga iton nga text hotline sinya. Tita Wilma, siling niya sa sender, pabatsyaga man sila, lihog, salamat gid, sang ila ginhimo, kaginahimo sa imo. Oh, salamat gid, tita mayong hapon, kamusta lang, kag syempre, ari kami tune in always, Domio family, no? Sa Barangay San Teodoro, Binalbagan. Ma'am Monica, salamat mayong hapon. Kag kay baby girl, nahalin ina kay Junjun Lambatin Domio Sang. Pakaw Bantayan. Madamo gid nga salamat. Agay. Akonta. Ahay. Ari may reaction dio. Akonta. Bali for 5749. Akonta. Laon man ko gani. Age ko 54. Single man. Way swerte sa love, family support. No? Way sa kung swerte sa love kag sa family support. 54-47. As long nga maikasarang ka pa, go. Paamo kay na paninguha, na preparahe ang maabot pa. Na? Good PM to Wilma sa imo Inday Bernadette. Tama lang mabulig ka sa mga tao nga nagakinahanglan kay ina, si Lord lang ang mag-aubay sa imo. 72.55. Pero dugangan ko na 72.55. Pero, insakto nang nahimo ya. Pero, ano gani? Balik daman ang kaugalingon mo. Yes. Okay na. Alas 2:54, Action Radio, Philippine Standard Time. Sir Alex Montesa, salamat gidhan. Kay Sir Alex Montesa, kay nagatambyaw man si Sir Alex sa mga friends out there. Kay Ma'am Vanessa, kay Doc Mayo sa Rochester, Minnesota. Kay Sir Mileli Oligo, madamo gid nga salamat kay good afternoon. Kay Rona Rihider Trava, salamat gid in the Rons. Kag luyag may namon ipalambot ang amon sinipagpakigunong, no? Condolences lang sa pamilya
Trava, no? Sa pagtaliwan ni Theo de Trava, ang brother ni Tutu Janice. Salamat gid ang pagpangamuyo kay kinahanglan kinahanglan lang gid naton hikutaron ana ina tanan ka maplasta in the rons ang balas Tutu Janice be strong, kaya natin yan, paamo ka na kagkainday Norma Rosales parte ko nung babahada sila sa may libertad na yun tubangan da sang sang Taytong High School eskulahan panyag na abi mo puwerte ka damol ulan diri ka baskog pasang hangin ang amon dalan nga agyan sa mga salakyan daw bye-bye mamati ko program galing indi bation tungod sang tinagaktak sang mabaskog nga ulan abaw okay lang na siya pahamo kay na dugay-dugay dugay-dugay untat na siya kag magpadayo naman sa liwat nga mangin matawhay kag maghanay ang panahon, di ba? Yes, tapuso nato nang nabili naton nga zodiac sign para sa aton horoscope. Bantayi ang wala pa naton mahatag nga zodiac sign. Aries, diin na ikaw. Ang mga Aries nga mga natawo Marso 21 tubtob Abril 19. Okay. Sa mga Aries, kung atubangon mo ang dapat mo atubangon, mas ikaw nga makilala. Na? Likawan mo lang nga maghatag sang opinyon sa tawo nga hindi ka kilala. Gets mo na? No? Likaw ka lang nga maghatag sa imo personal opinion kung di mo man siya kilala, maghagay ka man, hipos ka na lang. Diba si mamisinterpretar ka pa. 9 Justice Ace, 24 kag 39 mga maswerte nga numero. Peach is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus naman Abril 20 tubto Mayo 20. At Taurus, ang matabo karon nga adlaw, may ara malipayon, may ara man nga masubo, posible may maayo man nga balita nga mabaton ikaw nga makahatag sa imo kalipay karon nga adlaw. Maswerte nga mga numero Taurus, 4 18 24 kag 35. Maroon is your lucky color. Gemini. Ang mga Gemini naman. Ano naman ang kapalaran sa mga Gemini karon nga adlaw? Mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21 ba? Masako-sako. Na? Masako-sako ang mga Gemini karon nga adlaw sa madamo lamang nga mga bagay. May magasunggod. Gemini, may magasunggod. Tungod nga, daw hindi mo ginmahatag ang iya sini nga ginapangabay sa imo. Maswati nga mga numero 11, 23, 39 kag 44. Pink is your lucky color. Kadtuan naman nato ng mga Cancer. Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Ang mga Cancerian mahuyang karon nga adlaw. Cancer, kung wala ikaw or wala ka mo self-control, problema gid, problema gid ikaw sa imo himuon, maulamid ka gid. Abi gagamo pinsar mo subong, magpahuway-huway anay bala. Maswati nga mga numero 4, 16, 27 kag 31. Brown is your lucky color. Kadtuan naman naton ang mga Leo. Ang mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Leo, kung pwede pa lang dira sa inyo puluyan, ipakita ang imo pagka-practical. Kinahanglan maging practical ikaw sa sulod sa inyo panimalay, bisan pa sa imo trabaho. Kag tandaan mo lang karon nga adlaw wala ka gid sang masaligan nga bulig halin sa iban, kundi kaugalingon mo nga paghimakas. Go na! Maswerte mo nga numero 4, 13, 31 kag 41. Tangerine is your lucky color. Kadtuan naman nato ng katapusan nga zodiac sign nga Virgo. Ang mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Yes, Virgo niyan. Virgo, or sa imo Virgo o kamo nga mga Virgo niya nang hambal sa inyo horoscope kung may problema ang inyo friend, abi mo makabulig ka, ikaw lang gin maka-resolve paagi sa imo advice, if not sa material man nga bagay Virgo. Maswerte nga mga numero 17, 24, 39 kag 41. Sky blue is your lucky color. Dali gid lang, impunto stress, Action Radio Philippine Standard Time, ang ato na 3 o'clock, prayer.
You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat gid, no? Salamat gid sa pag-upod sa itong 3 o'clock prayer. O pero dali gid lang, wala nakita sang panahon, ha? Magapaalam na si Tita Wilma. Ay no, Felix, mayong hapon lang dira. No, Felix, Vergule Campaniel, nga po sa itong karon nga hapon. Siling pa to, taga inulan man diri sa Valladolid, monitor lang kami diri sa Beb's Mango Stand sa Banga Julia, Valladolid. Inday Jean, salamat gid and good afternoon. Tiunas ang pagpaalam ni Tita Wilma tungod wala na kita sa panahon. Ang ato na Bible verse of the day nga mabilin sa inyo. Halin sa Romans chapter 5 verse 21. So that just as sin reigned in death, so also grace might reign through righteousness to bring eternal life through Jesus Christ our Lord. I can't say goodbye. May damugin nga salamat. So standby na, halong-halong sa ulan, buwas na naman. You're such a part. Standby sa matahom naton nga drama mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.